Action Radio Philippine Standard Time, las 4:32. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon Radyo. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Action Reports, Afternoon Edition. Today is a Monday, lunes kita mga kaaksyon, January 16, 2023. Diri kita nayo aton balikan ang ato naman nga kasaysayan. Kabalabla ka mo mga kaaksyon nga sang January 16, 1981, 1981, ang maning atlaw kung saan mga kaaksyon ginatukod ang lung cancer of the Philippines o kung ang LCP. Ini nagahatag sang healthcare o kung nabulig abi agod mapabili ni kayong lawas sang madamo nga mga Pinoy, labi na ang may problema sila nga lang kag mga pulmonary diseases. Ini mga kaaksyon ang gintukod sa Quezon City ni Presidente Ferdinand E. Marcos sa idalom sa Presidential Decree No. 1823. Ini mga kaaksyon ang gininagurahan sang Enero 23, 1982 isa ka tertiary nga level hospital nga ini mga kaaksyon may tinutuyo nga hatagan sa nga nagakaigong lugar kag pagtamod ang ginantisipar nga mga health problems sa respiratory nature kag ini mga kaaksyon nasyonal ang iya mismo nga coverage sa niya. Bangod nga ini nakaangot man mismo sa Ministry of Health kag iban pa nga government agencies subong man mga private sector nga ang ila tinutuyo mapabilin ang ikang lawas sang mga Pinoy. Its first President and Director designate ang anay man nga Minister of Health kag ginakabig nga bantog nga thoracic surgeon nga si Dr. Enrique M. Garcia. Galing kay 1981 man sang nagtaliwan si Dr. Garcia, pinalamang mga kaaksyon ka binulan matapos nga ginboksan ang lung cancer of the Philippines. It may be claimed that the center, the vision of the First Lady, Mrs. Imelda Marcos, and a dedicated surgeon nga ang ila devotee mga kaaksyon, gusto nila malambot bla kung ang ilagi nga deboto para mapasiguro nga may maayog gid nga sitwasyon o kayamtangan in terms of healthcare facilities ang pungsod ng Pilipinas. Through the years since it opened in 1982, ang lung cancer of the Philippines nakabulig gid man kag dako gid ang iya sini nga papel sa pila ka mapagpanghangkat nga ginatubang sang pungsod sa nagdamo mga kaaksyon ng pulmonary care no nga kinahanglanon para sa mga pasyente. On May 16, 1998, all the glory and fame that the lung cancer achieved practically went up in smoke. Kay nasunog mga kaaksyon ng 80% sa hospital building kag mismo ang pasilidad. And nagakainanglan ini sa inisyal nga pondo nga 200 milyones pesos para lamang mabalik ang kaundan kag mga pasilidad sa ospital sa idalom sang administrasyon ni Presidente Erap Estrada.
Sang March 1, 1999, liwat nga ginbuksan ang Lung Center of the Philippines nga nagaprovide sang basic services kaangay isang 24-hour nga emergency room, laboratorio, radiology kag pharmacy services. Mayroon man mga kaaksyon inpatient kag outpatient nga mga consultation. May ECG na, may central supply, ultrasound, nursing care kag ambulance conduction. May duha pa gid ka mga operating room kag isa ka intensive care unit. Sa karon mga kaaksyon ng Lung Cancer of the Philippines o kung Lung Center of the Philippines, may ara sang bed capacity nga 210. It is in the process of acquiring state-of-the-art equipment and facility. Ini man nga center ginakabig nga ligasiya sang commitment, excellent kag top quality affordable medical care sa nilibo ka mga Pinoy. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Mayong hapon, ako naman ang inyo alagad sa kanginan na Aksyon John Diaz. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Dari kita sa aton mga Pangulong Dinalan. Kagkaroon sa aton Pangulong Dinala. Nano ba na mga bulubalita nga dapat inyo bantayan diri man sa aton nga pagpangalagad? Diri sa aton palatuntunan na Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Public hearing o sa ginaduso nga street naming kag traffic signage ordinance ginpatigayon ni Councilor Novero subong adlaw. Sa iban pa nga mga balita mga kaakson porteng trapiko diri sa Bacolod City sa mga adlaw, makon mo nagadinaguso ang mga salakyan, ilabi na sa mga malapit mula sa eskwelahan mga kaakson. I don't know kung may mga ari diri plano ang bitaw para masiguro nga plastado ba lang traffic system, ilabi na sa areas malapit sa mga eskwelahan mga kaakson. Ang pinaka-classic example sa nidiri drabla sa tubang sang Lasal ba perteng traffic bisan din ka magliso imo ya ang salakyan nagadinaguso. Tike makon mo ginaalaw nga daan ang pagtinabok cross ang mga salakyan bisan diin nila magliko. Wagid lang sa nagakaigo at traffic. Kung ikumpara mo dra sa Yuno area, sa Yuno area one way lang na dahil na-implement. Bisan sino ka hindi ka pwede imo ya kayo turn ka kabalik sa linya mo. Digto ka imo malibot sa may magsaysay, digto ka malusot sa libertad. Di ko nang gwa sa nidri, why traffic? Pero pinaka may area ba perteng traffic? Isa di LCC, grabe man ang traffic kay na paglabay ko. Makuperting traffic, no? Siguro ba sila pangitaan ni Pagi sang taga-Bitaw na may adjustment in terms of traffic system malapit sa mga eskwelahan ng aton pagambalaan. I-check na karon na ang Bacolod Traffic Authority Office. Aksyon Radyo. Sa iban pa nga mga balita lokal, isa dito nagatrabaho sa isa ka private resort bala sa area ba kaaksyon sang Barangay Kabatangan, no? Barangay Kabatangan sa surad sang Silay, oy nasapuan nga patay, ginapatihan na lumos. Ginapatihan nga nalumos, nga ginapatihan kang Talisay City PNP asa subong duay ginanihoy kag nihay. Wagid bati, aaling sang aga nga coordinate mo sa ila, wagid ka hatag sang pagpatag. Do may ara kita detalye, pero mas maayo bala nga ma-explicar nila anong natabo sinidiri, paano nalumos kay ting report nasapuan na lamang sa upodyas trabaho nga nalumos na ining 37 anyos nga lalaki. Di paano ni sa nalumos? Kag tuod gid man nalumos ni way ni sang foul play. Aksyon Radyo. Tingwa na tondo kay dugaya nga malambot man makakso ng Talisay City PNP para may baro nato ng detalye sang sining report. Sa iban pa nga balita lokal bo porte man to kademonyo ng suspect sa San Carlos to. Aksyon Radyo. Sa kainit mangguro sang amay, binuno mga kakson. Ang tabo sinidiri dito sa may barangay Quezon, nagainom-inom ang biktima. Soltero pa ning victim. Kag ang suspect mga kakson, senior citizen na. Galing ka ining biktima, aligasyon ini ha ka suspect nga do kalain gi kuno sang tulok sang biktima sa nga bata nga babae. Gasigi sila inom do mi ara gi sa kuno laing nga plano bla. Di isang ulihi, di ginabantayan niya. Naglisensya ining biktima nga magpangihi. Pagpangihi, nadugayan nga magbalik. Pero sang nagpangihi na sa kuno, ginliyog yaning bata ka suspect ka. Nga makwa sang kabo, iduhol siya dito sa may comfort room. Tinadugayan na wagig ka balik. Tiging katuan ka suspect, dito nakitaan sa suspect, lagi nakupukupuan ito yung bata ka suspect ko.
kag ginalok-halokan asa kainit mangguro sa senior citizen, biniraya sa likod kabuno, patay ang biktima. Radyo. Ang dugang sa nakaroon nga update, we're trying to recommunicate with San Carlos City PNP kung may mga additional information regarding sa mismo nga kaso, mga kaakson na. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa ato naman nga mga balita nasyonal. Aksyon Radyo. Oy, Presidente Marcos, gindepensahan mga kaakson ang importasyon sang Bombay. Kay subong perte kabahalang presyo sang Bombay, gindepensahan niya kung nga nagasige ang importasyon sang Bombay. Yang badri ni Marcos, wala na kuno sang opsyon ng gobyerno kundi mag-import, no? Kay para ang handom diri malambot ang demand sa produkto sa Pilipinas. Actually the question is not on the demand. Why? Because the supply base, no, kundi mo lang taon technically sufficient. Ang problema, may ara gid na sa gihapon sa nagahording ang pagpasaka nila sa presyo sang Bombay per man, mga bintahusong iba niya negosyante. And I think that is not the primary solution. Kaya I could argue, although we cannot question the wisdom of the president, but in this particular scenario, I would disagree. Kailan tawabala dito sa Oriental Mindoro, tag-8 sa 15 pesos ang baklanay sang sibuyas sa kada kilo, ti paglabot sa merkado 600. Anong problema? Din na problema karon, the problem is on the regulation. Na dapat masiguro nga ang presyo sa Bombay tub-tub lang diri. Nga naglabot sa sobra kapila kapilo ang presyo sa Bombay, halin digto sa farm market pakadto sa merkado gid miso 600 pesos, 8 to 15 ang baklanay digto sa merkado mismo. Radyo. Hopefully, nga may ara gid lang, may ara sang solusyon, no? Concrete, not only concrete, but impartial, practical solution nga masulbar ining problema sa Bombay. Like for example, sa Senado, sige masubong ang hearing diri sa Senado, kay gulpi lang nila nga nagtimbuok ang presyo sa Bombay. Ti ara man dala si Senator Raffy Tulfo, ara man dala si Senator JB Ejercito, yung nagapati diri sila nga dapat i-expect gid ni, no? Kung paano, actually galanta ko di bagulang sa national television, ongoing ang ila diri nga Senate hearing or investigation probably nga ini. Hopefully nga ang hearing may ara gid sa uli nga bearing. Kaya ba si hearing lang mula tapos daw wala mamalas ang resolusyon o kung layi nga mapatuman nga makontrol ang presyo sa Bombay. Dugay-dugay kay check nato ng patrol. Ang patrol nato nara sa pila ka mga merkado, gin-check ya ang presyo sa Bombay. So yan tani kay para mausoy ta. Michael Black ko may baluan aton diri sa Negros, dinding ga produce ang Bombay tani kay katuan ta mangkutunta bilang bakal sa Bombay da sa inyo gid sa gatanom. Kay basi bla diri sa Negros amo manaw nga digto sa gatanom sa Bombay tag 8 lang, tag 10, tag 15 lang kilo. Paglabot yes merkado ga ginatos ang presyo bla ka Bombay haw. Aksyon Radyo. Dugang pagid nga report mga kaakson, Presidente Marcos bukas ko nga mag-istorya sa kay Ukrainian President Zelensky. Pero ti istorya pwede gida, pero ako nagapati ko nga for now because we cannot afford to take side in between or in whatever side Russia ka man o kung Ukraine, hindi tanay magpatunga. Ako hindi tanay atag sa aton bahin. Pwede na tagustungan ang tanay Kaya nga man ng taon ta practically speaking, doy gitagurot kaya sarang ko maginamo Radyo. DFA temporaryo maghahatag funding assistance sa mga OFW para mabuligan ng DMW na mo ni Department of Migrant Worker sa bag-o nga papel nga ginhatag sa ila. Timayo man para at least gabinulagay ang mga aton nga mga ahensya sa gobyerno diri sa may pungsod Pilipinas. Kabalo ka kung kaisa ang ilan nga obligasyon pwede nagangot-angot ni mong di ko wala nagakaigo nga koordinasyon budlay man nga maangkon gid ang pinakatinutuyo sa isa naman ka ahensya sa gobyerno. And we are happy to say nga if they are learning how to properly coordinate, no, paano makaaksyon paano ba mag-coordinate, paano mag-facilitate sang ila nga mga programs, at least if they're interconnected to one another and they understand their own responsibilities, we do hope, no, nga mangin maayo ang resulta sa ulihi. Aksyon Johnny Diaz. Balita na patas.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Akso Radio Philippine Standard Time, das 4:47 na. Mayang hapon Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa ating pagpangalaga din ng Action Reports Afternoon Edition. Lunes kita nga presentation today sa January 16, 2023. Subang hapon liwat na makita mga dulong sa inyo sa pila ka mga bago madalag ko ang mga balita nga natipon sa ato naman mga Action Unit Reporters at ang Action Correspondents. Handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga bulo balita. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kahanginan, Action Jan Diaz. Welcome na welcome sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon John Diaz sa Action Reports, Afternoon Edition. Ay, kumusta na naman? Kumusta din ang aton maukod yung matag para mati? Aton mga suki sa kahanginan. Sa 61 ka mga kabaranggayan diri sa Banwa sa Bacolod. Sa 31 ka mga banwa kagsunod sa probinsya sang Negros Occidental. Kamusta ka mo dra mga kagsun sa ning hapon? Nag-ulan diri sa Bacolod City sa inyong lugar amo man? Nag-ulan, hindi lang kayo nag-ulan, nagbundak gid ang ulan. Mga udto kay na, mo perteng buno ka ulan. Nagalibot ko, abaw, gabi ka, ano lang, do hindi mo maharaw, nahidlaw ang ulan. Kundi gads maanap mo lang ni sa sige inulan, gulpi na naman sa nagulan subong adlaw. Karami isang tiyempo sa turo temprano, pagka ugto, binawi pagbundak ka ulan. This time ayhan kamusta na ang aton nga sitwasyon diri sa Bacolod City? Nagasigigapon inulan mga kaakson. I-check nato na aton nga patrol dili kita maguyang pasang tiyempo. Kamusta na nato ng paglibot-libot sang patrol. Check naman ang presyo sa mga Bombay kay iban pagid nga mga ulatanon kararuton sa merkado with Action Zil Minardo. Action Reports, Afternoon Edition. Action Zil, mayang hapon. Sa report please kami. Action John, good afternoon. Good Excited mo ko ba? Mo do na excite ka man do maayos ang tirada mo do ka very ano sa mga do ka very babae. Sana all. Ano ba eh? Ako wala di ka ulit sa Bacolod. Naka nag-washing, nagamit si Papang. Maubayo ba do sa ako washing yaw? Pasa ako na balaya ka di Diyos sa mo. Do sa ako washing ni Papang Subong haw? Rawan na tambay sa Bragetre, samsang washing. Sana all. Maayo na tirada. Sa mo? Hmm? Kasi yak na Nerek, pala kanta nga. Please release me, let me go. Ama! Sugpunay. Ano? Gakadlaw mo si Jose Jackson Hendrio. Sugpunay kanta mo na mga team song ni Papang Subong? Ang lagi nakanta ni Sir Eric, hindi kantahan ka man sa Ara na amo na nga malipayon. Action hen. Amo na nga malipayon sila. Kay kabalo ko doon nakabato na ginis sila mong. Sana all. Hindi ba na. Tingala ko mo na yung kanta kay please release me, let me go. Sana all. Let's go na. Tingala, basta importante, hindi lang pagsugpo ng ano na ganing sugpo niya na, for I don't love you anymore. Sana all. Amo na sugpo niya mong, di ba? Gede. Sa mga doon namin. Ito yung pamatsyag, aga pang luya, yung lawan. Kabalo na ko kung nga namin pamatsag, kaya kaapat nga linyas ang kanta nga inaam mo ginagano panumdom niya. Release me again. Release me and let me, release me and let me love again. Sana all. Let me love again, pang. Boperte ka naman imo, yapang ya. Hindi ko na mo. Ay, hindi amo? Ate, ano na lang ang una na lang linya sa next nga stanza. I have found a new love, dear. Sana all. I don't love you anymore, mo na. Amo na gali iyaya. Ay, ambot ka, sang, mondari nga, nagyan siya dyan, nagagipag tao. Grabing traffic, no? Oo, gani.
dito pa lang kagina na gutok na kami nag-washing. Kasi ano, beda ka namin sa simpo sa mga nagunta sa manala, ito ginawasingan niya. Nakita ka damo, ikagina sang balas-balas, action dyan. Oo. Ilad ka patrol, nag-washing sana yung nakami ka ba daw, dari ganda sa may Adto Libertad, gutok-gutok na mga subong hapon, kagati, Lunes, mga daan action dyan. Oo, so party may mga dito, mga Actually, grabe, gid Jacksonville ang traffic ya. Alin kagina pa na, alin sang ugto bala. Mga around 11, mga early 12 noon, hasta sa hapon ba purting traffic sa Bacolod? Production dyan sa may lakson, mura kagina. Masang kapon-apon na itong naginuwang ang mga fire truck. Oo. Sa luto. Dito na yun sa mga tutukasan tanay. Miss ka na ng kalsurmato. Kaguhan na hindi ka dyan ang pagod. Amo na bala dapat tandaan sa mga motorista, basta mo sinaganay mga sitwasyon, kung kabati ka mo nag-uwang ang fire truck, hindi mo na mag-uwang for nothing, di bala? Pahigad ka mo, kwaligwa nga magpulo pahigad, hindi kay mas o do sa wala lang si mo nga may gasunod. Amo man ang mga ambulance bala? Correct action dyan. That's why kung gabungguan ay ang mga motorsiklo kag ambulance. Oo. Kita na nila nga grabe na ang uwang sinin, nakagasirin, pero tiga, sidi, supog, pagit sa lagyapon, nakon masugata, ang iban kisaga padungan, pakag magasunod ng sinis sa ambulance, no? So, kinanglan sa emergency na action dyan mo. Galing kaya muna bala aksyon na Zil, kabalo ka anong mindset sang taho. Ang iban biga siling na nga, gawang uwang na wala man na unod nga pasyente, mga ambulance bala. Galing kay we can do nothing about it. Kay una best, ambulance na saya mong, di ba la? Kung wala man na sa pasyente, kung papauli man na sa, we do not know ano ang reason sa likod kung nga aga uwang. Basi gadali na magbalik, kay may kuluwaon nga pasyente. Or, basi kinanglan niya na maging agaw balik, kay may oras nga ginalagas. Pero after all, hindi mo na mag-question niya kung nga aga uwang, kay tido part ginasang ilaya, nga amo naman ilang karakter kumbaga sang tao. Alang karon na balo mo na gauwang na why man asa ti karon may pasyente ito sa sulod. Ini kay magpulo pahigad imo kag kuno no tabo to. Amo naman sa mga fire truck kung gadali na karon kay portetong ibwal ka kalayo da kay gyapon imos to nga ya. Kapit gayasyon dyan, kung kisang iban sila nga mga driver, no, binagid ko may mga puno ng mga fire truck na kasi inject pa ni sila yung sa tunga sandalan. No nga magpahigad o kung na nag-excuse sila kung dyan kaya ting iban no, hindi ka bala makaintindi nga magpahigad so dapat intindihon ginila no kay ti emergency gini ang ginatubang natulog man diri o kung na pasyente ang karga sinisang ambulance option dyan dapat oo subon na nagtulotawhay gani nga ton man di nga tiyempo action dyan sa may syudad sang Bacolod, kagina daw grabe gid ang galom. Oo. Kagati do kasakit wala ang ang panahon kasi magtulok kagina sa langit. Do arang mabutlak ang adlaw nga daw hindi. Kagina daw nagasanaaw magid ang aton silinga kalangitan pero ti subong o kaloy-an nga daw naguntat na ang pagpulo panalit diri. Nagaling kaya mo naman nagabalik naman klase tanan nga obra daw back to normal naman action dyan sa buong Lunes daw nag-amat-amat naman no gutok sini ang aton nga mga dalanon diri sa may syudad sang Bacolod kagati check today sa may Bot sining nga action Zil, ang traffic ya perte pero ng aton panahon niya daw ka manayanaya mo sining may oras. Correct action dyan. Mado nami asa. At least daw may ganito ang tempo nagupod sa grasya. Magkanang tempo? Nagupod sa grasya. Aba nagupod sa grasya. Sana Tingala ko, Action Zil, tingala ko di ganun si Action Hendo ginakuyab-kuyab, gading blue nga bago. Sana Ano na Action Hen? Kay bago, gali. Action Zil, tingala ko tumay kakuyab-kuyab di sa tubangan ko. Dumali. Action dyan, may Anong entry ni Mama Ine. Hindi lang sa tagpil, basi hindi mabato. Sana May whining si mo Action Zil, balikan na kadugay-dugay kung din ka manda karon base makalambot at kidada karon sa mga gabaligya sang sibuyas. Mga commercial break ko anay kadali kay may obligasyon kita diri. Balikan ka dugay-dugay. No sa tumakakson Action Radio Philippine Standard Time das 4:56 na. Si Action Zil Minaldo balikan naton dugay-dugay may obligasyon na ko. Standby mga kakson. Ana, ano nang nahuya ako makulang. Siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila,
Madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero may di siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya, pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pretty gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunway sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pa gidaw. Oo. Nakabudlagid ko online. Mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos okay. Tapos sa may eskwela. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, kung magklase di? Kung kisana ano nang nakuya ako makulang ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko per may makamit tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan per may sakon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa anak ko baan ko per may basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kung hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Puwerte! Ang regular nga pag-supplement sa life exam Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte
nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Puwerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Puwerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang Radyo. Live Extension Coffee Mix mga kaaksyon. Gari ng Aksyon John Diaz. Balita na patas. Aksyon Reports. Afternoon Edition. pabalik na rin sa Action Reports Afternoon Edition. Ang inyong mga mensahe, dugay-dugay, hatagan at tuninasang igtalupangod mga kaaksyon diri sa aton nga pagpangalagan. This time, balikan naton si Action Zil Minardo sa Patrol. Ang dugang niya nga report live sa Patrol. Action Reports. Afternoon Edition. Action Zil, balik na si mo. Action dyan, gamibot ko kaya ang balik daw puro kamatis na may kagsuha ang hakmang kakitaan. Bot sa lingkod daw, wala masyado. Gijagali supplies ang sibuyas. Wala na, action dyan, sa dribag saka na dayo no. Dito sa may ginabaligyan, dito ko sa sibuyas sa nawon ko. Kaya sa diri nga part action dyan, no, sa tubang, din sa Ridson Farmer Market, wala. Sabi wala dito bikita sa Bombay, puro panakot, at diri kag tawag mga kamatis. Yari nagligadan din sunduhan ko diyo. Wala man baligya Bombay. Ang mga gano'n sa Bombay, paglaligan nga pag-interview ko diyo. Atong taga 50 kilo. Ari, wala. Ganit sila display nga Bombay. Mangkutabi Action na Zil kung nga wala sila Bombay. Daya nga ginpa subungan. Amera? Malakitaan ko, Ario, ang kilos ng Bombay. So, sir, latest, isang sir? Product mine sa klase. Pila subong kilo ni sir? Para 350. Ang medyo dako-dako, sir. Pila subong ang kilo? 400 siguro. 400? Action dyan. Panligan niya si Mana, sir. At ang pagkatilis naman, amo man niya, no? 250 pa to sir, no? Hindi. Malimahal siya sa ligan. At ang pag... 450. 450 pa to yung ligan action dyan. Sabong nagnubo-nubogin man siya. Oo. So, 350 sa buong asilo. Ang di pa kita ko tabla ligan, yung hamay-hamay yung section dyan. Oo. Oo, pero bago ni siya yung stock nila. Amo siya kagagmay action dyan. Wow. Wala daw ka mo lagko, wala? Gani. Ligan to. Pero sa tanan niya, agaw sin, nagid ang imong ako ko, no? Nakuha gid siya sa video, no? Pero balikan ta tubi ang sibuyas, sambal ni tatay, ang sibuyas 350 ang kilo. Butsin ko nagsunsin nagnubo gid man. Pero amo ni siya hamay-hamay action dyan. Kahit nagligad, ato ang daw standard, di ba lang sa sila sang Bombay sini 450 to siya action dyan. No? Pero ang gagmay ni 350 sang nagligad, amo man na di sang pagsamangkot ko. No? Ano na ang sa dere na ko nakita sa Bombay, din nakapot dito sa may Amelia nga street ng Margarita na action dyan. Wala ka kami nakita ng Daliga Bombay, wala na din sila. Kag ang sa tubang dito sa Rizal, nakana na din nagabaliga Bombay, sir. Wala na sa, oo. Saka action dyan. Diin na nila, Action Zil, mangkutabi si Manong, ang Bombay nga ginabaligya nila, dinalin subong. Action dyan? Ang Bombay nila nga ginabaligya, di na nila kuha nga supply from ano nga province?
Sa ay, pwede niya din nga Bombay. Hindi nga din kumpra. Pagkasinan na dam na? May ba siya na? Nueva Ecija, Paksyon dyan. Ilaya ko yung ganalunan. Amang ko tabi si Manong may idea sa kung diri sa Negros may ara kita na farm sang Bombay nga ginakuan man nila sa to supply. May farm din man nandun sa idea ka mo. Sa nag-grocery. Kung may ginakuhaan. Kanlaon nangyari, pero supply do dito na lang pakadoriental. Hindi na dito lang. Wala na di kalambot. Yes, Paksyon dyan. Mm. Iwat din man gali. No? Sang supply sinisang nga Bombay. Sabi na pati ako, ay may nabasahan sa Paksyon dyan. Sige na. Ang pulo stewardess doon na ay sa itatandaan nga hot seat nila sa bong. Kaya lang sa Riyadh, nagdala Diyan, din nila pa sila sa sa lubong? Pilipinas. Oo. Nadakpan sila sa Bureau of Customs. No, so baka iwag yung na Bombay sa Pilipinas. Sabi ko, dire lang sa may Bacolod. Action Zil, hindi kayo magali pwede na magpasulod sa Bombay, for example, mo sinabi, no? Pero karon nagaan tala na karon justice man ang amo sina ng issue, no? Pero anyway, si Manong gawaligya sa Bombay, 350 ang kilo ka Bombay. Mapaubos si Action Zil or dujutay lang ginagabakal gapon? Mapaubos niya sa ang pisisting kung jutay ka bakal. Biskan amo na niya ang pasyo. Mapaubos nila. Oo. Pero magaman sa liya. Mapaubos nila kasi gapon, damo. Dapat bago naman sa bag. Okay, may ari. Di nga, kamo, di ka pangumpra, kamo, tag-isa, may kabakal. Tag-isa ka bag. Lima, pulo, o bag, lima kapag. So, the reaction dyan, doon natupa na nga nagabaligyan sila kilo-kilo, may nag-wholesale man sila. No, sa Bombay drin, sa may Libertad na Public Health. Kasi sa Dirigan Action dyan, sa nambata na kaginas, kada mo on drin sa Marigaan, damo na dyan ang ginusoy ko ang nagabaligya, no, sa nga medyo madamo-damo siniya, ang kilo sa nga Bombay, kaga napot ko sa daan nga ara sa may net, no, kagati ang sa may reason dao, nung wala na gani siya, good stock sila direction dyan, sa nagligad dyan, talagtal pa na damo. Oo. No, kagadag ko, pero sa may makitaan action dyan, ang size sa isang Bombay, nagamay-gamay lang dyan, dudak ko, panigani ang kalamansi, so nari sa ako na tubang. Gani man. Bombay, daw may git katama action dyan. Oo. May nagapamakal man di ba Action Zilo? Ano si nanay na nagapamakal? Sa ano ginapamakal ni nanay naman? Paitan action dyan. Paitan. Oo, paitan. Ang paitan, pilang kilo? Subong niya, madang paitan, pilang subong kilo? 100. Ate, ang pamilya, do, mangyapon action dyan. May aragan, iba niya baligyaan, tag 120 ang kilo, sini. Radar-barato na yung action dyan. Oo. No, wala yung isang pagbuwa sa presyo sa mga kamatis. No, batuan, paitan, luya, aho, sa mga malanti ang presyo ng isang Bombay. Ang medyo masakit, big subong, no, sa bulsa, kag sa palamatinaan, 350 kada kilo. Si Madam to tani makuton to tani si Madam to gali ka nakalakat naman siguro. Kay nagabakal sa gali sa mga panakot ya. Amot ko nagbakal to si Madam sang sibuyas gina kun wala. Ari si ma'am nakabakal siya sibuyas. Pilagin bakal ni Ma'am sang sibuyas na. Ari ma'am pila bakal mo sibuyas ma'am? Nang kilo na siya. Siya kilo. 1/4 lang. 1/4 action dyan. No? Di makuta sabi sang unap mga pila na bakalya. Panguna, ma'am, mga kapilanan nito yung mga pagpamakal. Mga 15 siguro. 15 pesos. Ang 1/4. Oo, ang 1/4. Tapos yung pila na yan, edad sa ma'am? Ang 1/4? Oo, ay, kaso mong pila yung edad sa 55 sa 55 years old man yung maksudong mo pa na yung experience naman sa mga yung galing kabudlay kaya yapon kung hindi ka magamit Bombay kaya pangita kagidya pala lakon dyan or la-engage mo oo kahit tinama pa na mga basahan tapos puro na lang ako ahos Tibot siningon Action Zil si Ma'am bisan ano ka mahal sa Bombay nagbakal gisa kay para sa luto ya. Oo, correct, no? Kahit naplamit yung sa mamang may Bombay niya. Oo, kaya na-engage ang sabor. Ayan, na dati nga may Bombay. Oo. Ti magluto sa Action Zil ano ginobra ya? Magluto sa limit lang? Magluto ka, ma'am. Ginadjut tayo ng Bombay. Mula ni isa lang kabilog. Kaya kapag ma'am. Isa na tayo mag-action dyan. Wala, di ba ka the blessing ni mag-isa ka sa po. Isa ko na, from pinakadako, bakal mo lang 5 piso, pres. Isa doon ka, may nagformam ko sa mga talipapa ka, magbakatag sila na. Asa dyan, gitag 5 na, ginagwanta, masang manugbakal. Oo. Kasi na sila siya, ito dyan.
na nagapangumpra, garagay, man ang bakal, mas nagaragay, pagkikiti, pagkanabot sa mga tiyanggi, na may patong na mga reduction dyan. Gani. So, aganta na ni sa kumod-kumod. Pero, okay na, sige ma'am, thank you, Gedo, ka may lutoon, pala si ma'am panyapon. Gani, maluto pala sa panyapon, nga sudanon niya karon isa ka kilo, nga baboy, isa ka bilog, nga sibuyas, ang upod. Sana all. Ano rin lang nito aganta na reduction dyan. Gani. Sa nga mga manugluto, specialty sa mga karinderya, nag-try, mapilitan man sila magpasaka sa presyo sa ilang mga baligyasan dyan. Oo. Kasi sa panakot ko lang. Diri sa Oo, Bacolod no? Action Sale, magbakal ka sudan subong, ang pinakanubo nga presyo 40 kung 50. Ilabi na kon mga medyo kabalo ka naman na, abi may mga lakot, abi nga mga karne, 40, 50 sa nguna, di ba? Hindi mo pa makumpara sa nguna. Pero I mean, bala, bisa ang panakot, sinadjutay pa, amo na ginakamahal. Ti sinanay, ginigambal, sa ano balya? Nauto dyan niya. Ano nga balya, action zero kagina? Habal nanay, tag 5 ka pares, na kuno 5 ka bombay sa isa kalulutuan. Subong, magluto sa, ay, ahaw, tag isa na lang gidya kabla ka bombay, gid. Sana Amo na all. kadamo ang iya nga ginalakot. Ti ang gwasa ni Action Zil, ang Bombay luxury naman, di ba la? Correct reduction dyan. No? So, sa mga nagbakal, maintindihan ang nag-reduction dyan, no? Sa especially mga nagbakal sa nga sudan, sa mga karinderya, nga medyo mahal-mahal sila, ang presyo kay tungod man sa mga panakot kung na mga raw materials production dyan, materials, mga raw nga mga braklon o kung na mga sahog sini, na ginabakaman sa nga manuga baligyas ni action dyan. So, Oo. dati na-bypab na ako na action dyan, dribla sa may tubang, sinisang Ridson Farmers Market, no, do ka tambak-tambak na ginadi ang mga basura action dyan. Why na naman nakakot kay PM? Wala, galing action dyan ang lain, kido iyan ka mga, ang makitaan mo dribla, so ginano ka ang video para makitaan sa action dyan, kido ka nagigad ang paglalabay ko dito, hindi nag-iamon niya Rai mo nga basura nga do, hindi na maharang basura. Ay, PM ho, pinabayaan nyo na naman ng libertad. Damo-damo, tapos hindi, okay lang tanay kung basura, lang bala makitaan mo, pero masimutan mo gid ang baho. Amo na yung problema, nag-aalingasaw nga baho, Black Action Zil. Reaction dyan, no, makitaan tayo. Grabe, nagyan na. Dagdana ka pa nilada, basura. Ano naman, bye-bye isang basura? Gani action dyan, no? Alin sa may tubang sang Robson, ngayon dito sa may punta-punta, kung makita ka, puro ni Chinese pachay, no, mga reject na, may mga panakot, dre, no, mga bakuan, sinisari action dyan, ang mga panit, sinisang utan, ano, hindi din maganta ang, ang bago. Hindi daton bala may tsindihan Action Zil. Ang basurang ay na sinilang hapon, alin pa kayo nasang aga, naligad pa si Mana. Kaya kung magamo sinakadamong basura, hindi ka maguro ka sila nga ang dalang area, harap na talagang tumpok, most probably may iban man itong lugar. Pero kung napabayaan ang basura, nga mo sinakadamo, buot silingon, ang management na isang garbage collection, hindi maayo. Alin pa ninanigad, lagi na improvement ni ang pagpanghakot sa basura sa Libertad? Ang reduction dyan, kung sa isa nakadlaw, dari nga tambak sa mga tao, hindi rin ko makaya kasi isang nagliligad pa rin rin adlaw. Kaya iba nagkabalako na kami nagkaradunot na action dyan. So that's why napalabot naman naguro sa may syudad action dyan. Ano na ang kulang, sini-action na lang. Nakadundugan ka na labay diri sang mga pasahero, nagasakay sa may jet na nagapanabo na lang yun sa ilang mga ilong sini. Kadundugan maganta reaction dyan ang basura, no, daw baybay ang baybay sang basura. Dalan nga may basura nga may dalan action dyan. Okay, mas laban pang mas laban pang nasakop ka basura kaysa sa alagyan ka mga salakyan. Correct action dyan. Nasa mga wagyan sila action dyan, no? Wala na diri may nagka-parking, no? Siya na nakalin ang ginaagyan sinisang jet action dyan. Oo. Nasa diri nga area. Action Zil, ayoko si mo kay ayoon kay ginakaroon ni News Direct. Picturean mo lang tang basura, bla. Mangkuto man dabi karon Action Zil tapos mo report ang nagabaligya sa likod kung pila na nakadlaw wala na akot ng basura. Para bla may ara ta bla ano karon na may ara kita karon idea kung ano man pinabayaan na naman da kay PM mga basura. Action Zil, sige, thank you kay medyo kulabos kita sa panahon. Yes, action dyan lang kita diri sa Libertad Public Market. Ini sa Action Zil Minardo. Una sa balita ng action sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time na 5:16. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo. Balikan ta nga dugay ang isyu sa basura na blawong kamakong Libertado pinabayaan na naman ng basura, wala na naman ang panghakot.
Ang balita kanyo na batiang kinadulong sa inyo sang D3 Bayo. Aman ang kompleto ng proteksyon na mapabili. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na ng demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mamlang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna kay Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaon. Sang may ginapasino, Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time na 5:20 na. Pabalik na rin sa Action Reports Afternoon Edition na. Good afternoon dira kay Stain McGronfield. Upod sa ni paring Jomar Flores. Bao pilsin na sa kunusubong. Maisan dira data datoya. Duhay ka ba tsag sang kamalon sang presyo sang Bombay ba? Sir Martin Aliling, good afternoon. Billy Albay, good afternoon man. Araman ho si Sir Jose Mongcal Torilla. Good afternoon, watching live from Binalbagan. Maulanon ko nung hapon, no? Maulanon nga hapon dira sa inyo, no? Maayo lang nga pag-monitor. Si Ma'am Leonie Bangilis Lamzon is also monitoring. Maayong hapon dira si mo, ma'am. Kamusta man? Ara sila subong sa may Binyan, Laguna. Philip Libuon, arao galaga-laga og sundyan, nagapanukot adlaw-adlaw ang bomba.
Lain na yaso ang kapanukot ya sir. Adlaw-adlaw lain ni. Nakakadlaw mo kung sa imong ano sir ba. Na may hapon dra si mong sarana. Abali Sir Philip Libuon, naga-monitor gate sa aton nga pagpangalagad. Araman no si Sir Jojo de los Santos sa aton nga pagpangalagad. Ma'am MJS Candido Hildore, good afternoon. Naga-monitor man diri sa Action Reports Afternoon Edition. This time mga ka-aksyon, i-check na lang abing report ni Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Action si Action Dale na lang anay base lang alang pagruling niya sa atong resource person. Check naton ang balita gikan sa Bacolod City Government Center. Kay ma'am no, may hearing, kuno may public hearing sa ginaduso nga street naming kag traffic signage ordinance nga ginpatigayon subong adlaw. Ang nag-facilitate sini si Bacolod City Councilor Attorney Renesito Novero. Check tabing detalye sang sining report with Action Dale Salazar mga ka-aksyon. Ano ni ang maging purpose? Ano mangin primary objectives, no? Ang objectives ang sining street naming kag traffic signage ordinansa. Action Radio City Hall Report. Sa detalye pod naton sa Action Dale Salazar. Action Dale sa report, bis kamin. Action dyan na naobserbaran ni Bacolod Councilor Renesito Novero nga damo pa yan sa mga dalanon dito sa Bacolod City ang wala sa mga ngalan, wala sa mga signages. Lakip man ang mga traffic signs dito sa may siyudad sa Bacolod rason nga mayari di siya sang may gin-propose nga ordinansa nga ginatawag nga street naming kag traffic signage ordinance action dyan na recently ginaprobahan sa first reading sa Pangunang Panglungsod and then subong adlaw nag-conduct na siya sa sining public hearing bilang kabahin sang proseso. So kaina sa may Bacolod City Government Center ginapahayag rin ni Bacolod Councilor Renesito Novero action dyan ngati ang nga ordinance sa dako na siya mabulik especially sa mga travelers local ba nga mga turista o kung international mas makabulit pagit sa mga taxi drivers at least makabalo sila kung diin ba luyag magkatong mga pasahero, mga travelers nga atong siningang mga dalanon sa Bacolod City ang mayara sang mga ngalan no kag signages action dyan ginpahayag ni Councilor Novero nga under sang proposed ordinance mera sa isa ka task force nga pagatukuran action dyan sa diin ng Bacolod Traffic Authority Office amo siya ang magasalbi nga chairman samtang vice chairperson naman ang Bacolod City Engineers Office kag may pila ka mga miyembro na magabug-os sa sininga task force. May proposal nga 5 million pesos ang ipain nga pondo halin sa may general fund sa pagpatuman sang sininga ordinance in kasugidman nga maaprubahan sa third kag final reading kag mapirmahan ni Bacolod Mayor Albi Benitez action dyan. Aling pagpahayag ni Bacolod Councilor Renesito Novero ang author sang sininga proposed ordinance. Kung hindi sigurado ang ginakatuan ng mga lugar sa mga travelers, both domestic and international tourists and even mga local residents nga gatalang-talang pagani kung kaisa kung diin makadto kay wala sang ngalan ng atong mga dalan. So bungod sini and for purposes also of promoting tourism and promoting our city and at the same time bulig man sa aton mga local residents, sa aton local travel, kinanglan tagi deputangan sang nagakaigo nga ngalan ng aton mga dalan agud nga madali matultulan kag at the same time bulig ni sa mga taxi drivers, mga commuters, taxi riders kag butangan to sang mga traffic signs sa bilog na syudad no kay ang dalag ko ang mga syudad sa buong sa pungsod sa Pilipinas kag kung magwa ko man sa pungsod sa Pilipinas makita ang mga dalag ko ng mga traffic signs yes and in fact it is already an international requirement so I hope nga ini nga ordinansa will indeed pave the way for prettier and a more welcoming atmosphere and environment in the city of Bacolod. Action dyan na portion lamang sa pagpahayag ni Bacolod Councilor Renesito Novero. Ang ining balita gikan sa Bacolod City Hall ginadulong sa inyo sa Santon
Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action, Dave Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Salamat gid sa report ni Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio Philippine Standard Time na 5:27 na. Good afternoon dira kay Ma'am Novi Magapan. Naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad. Alaman si Sir Ray Flores Barrioga also monitoring mga ka-action. Sige ang ibando kayo naman. Magbalik pa ang Action Reports afternoon edition. Pagkatapos gilamang sa pinaka-importante nga mga pahibalo. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero danay ka.
Premium D3, ang bago nga vitamin. Komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time na 5:32 na. Mayang hapon dira kay Ma'am Diding Alojamiento. Naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad ho. Sir Alex Montesa naga-tune in na sa size 8.4. Naga-login man kuno sa FB live streaming. Ara man dira o si Sir Melili Oligo. Sir, good afternoon. Angel Bebsel. Mayang hapon man, mayang hapon da ano sa inyo tanan. Si Efren Altamera, mayang hapon Action John ka-monitor sila sa Victoria City. Efren Altamera, mayang hapon. Sir Alex Ambalia, ang presyo ka Bombay nagnubo na temporaryo. Kaya namulak na pero Sir Lord, ang karne prita mahal ko no gapo ng karne prita. Hindi ka rin magkaol karne prita pero hindi mahal, sir. Anong solusyon dira para hindi ka batsag kamalon? Ma'am Homa Lumina, good afternoon. Si Sir Doy Arthur is also monitoring sa aton nga pagpangalagad. Ara man o, stay in Macronville, relax ka lang da, no? Julie Melitado Patrimonio, good afternoon sa inyo dira sa may barangay Singkang. Kay Mama Vanessa and Doc Matt Mayo. Mayang hapon dira man kay Ma'am Jinky Dialagdon sa iyang family sa may barangay DSB Pandano, no? Sir Melvin Finafiel, good afternoon. Araman si Ma'am Ana Sinoro na late si Ma'am Ana sulod. Masiguro sako si Ma'am Ana Sinoro, no? Sa Pilar Compound sa barangay Lagranga, La Carlota, sa mga utod dira kag brother yan, no? Good afternoon sa inyo tanan. Sir Allen Louie Himoteya, good afternoon. Ga-monitor sila sa Kariling Kawayan. Tamyoy lang kuno sila Carlota, Pamilya Gidlayan, kag Himoteya. Good afternoon dira Sir Allen Louie Himoteya kag sa mga family. Atia Kim Iriman, good afternoon. Si Rially George, good afternoon man, listening sa Victorias. Thank you gida sa pag-monitor. Araman o si Ma'am Rizal Balsimo, also monitoring sining hapon sa tunman nga pagpangalagad. Aksyon Johnny Diaz, balita nga patas. Ginanunsyo mga kaakson sa Central Negros Electric Cooperative nga sa tanan nga may electric consumer nga ang average residential rate para sa billing month sang Enero 2023 ara kuno sa 15 pesos and 1 centavo per kilowatt hour. Nagnubo ini kuno sang sobra piso kada kilowatt hour kung ikumpara sa nakaligad nga bulan nga 16 pesos kag 2 centimos nga kilowatt per hour. Ambag diri sang Seneco silang official press release, inibangod sa total net reduction sa generation charges nga 9.31% kay nag-downward kuno ang adjustment sang kapina piso masulosobra piso in average wholesale electricity spot market o kuno panawag ni nila WISM, no? And ang price nga 10 peso and 11 centavo per kilowatt hour tubtob na subong 8 peso and 87 centavos naman. Timindak ang may nagnubo man sa fuel cost bangod sang one-time pump consumption power corporation nga fuel discount sang December 2022. Ti December 2022 ang discount ti ko nakabayad kina sa bulan sa Disyembre. Ti di na tuman dito makadtong imo sobra sa ginbayad mo may ibalik to na i-refund to ayhan. May suspension man sang collection sang fit all rate sang masulalapit man piso as per ERC Resolution 12 Series of 2022. Last pagid ko no nga nagnubo man ang rate sang iban nga pass-through charges kangay sang lifeline in senior citizen subsidies subong man ang value added tax o kunang VAT.
Di ba, yun nga balita kay Ti Manubo ang ginatawag naton lang residential rate, no? Ang average residential rate. Ganun pamangkot ng 2022 December nga sobra to bayad. Dito makadto man. Mabalik to ayan sa ton o kung contribution to na lang gito. I-check to na buwasa kay alang-alang subong ang Sinecco kay nagpagwa man sila nga daan sang statement la regarding sa gina-anticipate nila nga generation rate reduction. Actually already contacted ang in charge accordingly, hindi lang nga na subong buwas lang kuno kay alang-alang pagid, no? May ano pa sila guro para ma-expect ka nila sa gusto kung nga gina-anticipate na ning generation rate reduction kag ano ni matabo sa white tubla na hatag kay Timiara ang discounts ng 2022 mauli pa na marifanan pa ni sa aton o kung kita na to nagbayad sa iban pagid yung mga kinahanglanon. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Ari ng bag-o nga ginpabasko, ginapa-epektibo pagid sa subong nga panahon kay bangod nga usong ubo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa Radio Philippine Standard Time, 5:39. Magabalik pa kita magkaakson. Among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day sa Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailon. So we understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar.
sa parehas ng mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no? Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magkatapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radio Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radio Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag Wala sang may ginapasin o Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5:43 na. Mga ka-aksyon, nakaparehistro na kamo sa SIM card nyo. Ang iban daw hindi magiguro kabalo, pero doon may mga update din mga ka-aksyon. Actually, we're trying to communicate man with the ICT, pero doon wala pag isang info, no? Additional so far. Pero nagpadala sa aton sang report sa Attorney Deo Berhiltan, ang spokesperson sang NTC, nga ang SIM card nga nakaparegister in so far, ara sa 20,551,294 na. Sa smart mga ka-aksyon, 10,041,791. Sa Globe naman, yara sa 8,764,568. Sa dito, may nakaregister naman 1,744,935 na. Buwasa, i-try na niliwat kay today, I guess doon may ara sang marathon meeting ang NTC Region 6 kay damo sa mga activities diri sa Western Visayas. Kabalo naman kita, fiesta diri, fiesta dito. Ti ang ibang nagkapistahan mga kakson, nag-request pa bala sang signal jamming. Ti ang mga medyo sako-sako pang NTC. Pero nag-vouch sila for tomorrow to explain further ano mga development angot sa SIM card registration. And nag-try naman kita mag-coordinate sa in-charge gid sa SIM card registration sa Department of Information and Communications. Si Undersecretary Ana May Lamentillo, according to her, they will give na lang comprehensive update in the coming days. Kay subong, may ginaplancha pagid sila. Kay kabalo naman kamo, may report kada ang gigin mas gimpan temprano, bala ka DICT, ang deadline. Pero tikod lang taon naton sila 180 days ang ginhatag, no? May 180 days nga alokar para sa registration period. Tigid temprano ka DICT, di ba loon tanabi karon or sa masunod nga adlaw, sundon tanay kung ano mga update diri mga kaksyon. Kabalo ko madamo pag sa ato na wala nakaparehistro, di ba? Kalakip ng cellphone nga gagamit na keypad. Di paano ka nakaroon ka internet, dara kung keypad cellphone mo, di amo ng problema. And wala labot sina kung senior citizen nga you're not that really tech savvy, hindi ka mahilig, hindi ka gina mga kaksyon tanda, sa mo sina nga paggamit sa cellphone, di mabulubudlay para sa imo, no? Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5:46 na mga ka-aksyon. Diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon L, itry ta ng liwatan, balik si Kapbe.
i-ano to na nagsonzil kay tingwaan to lang ni nga malabot ang report mga kaaksyon no sa aton naman tagpalamati. Kung wala pa kamo nakapariso sa SIM card nyo, i-update na lang kamo kay dari sa Aksyon Radio pamati kamo mas mga development ba kay naligad to aton nga interview may naghambal ang NTC kag ang DICT nga may ara kuno sang on-site nga registration but silingon ba siguro makadto sila sa mga barangay o kung sa mga purok makakson kay para makandak sila sang registration pero i-check ta lang na no in the coming days kung may mga update na kung saan o gid man na kay ila tong hambal February sila mong no masugod sang registration pero subong do wala pa gid man na kapag sang schedule ang area makakson o kanang NTC kag DICT. Good afternoon dira kay Rhea Lee George nagapamati sa Victorias araman si Ma'am Rizal Balsimo. Good afternoon gid si Ma'am Karen Miraflor is also monitoring mga kaakson sa Barangay Tangob no naga-monitor gid sa aton nga pagpangalagan. Nancy Balsimo, good afternoon man. Sige, makakson kay pertik pagmahal sa mga balaklon kis ang plite mo makadugang pa sa problema. Pero ang barangay Mansilingan may plano kuno nga dumapatukod sang bagsakan dira mismo sila nga lugar. I-confirm ta na bibid Kapitan Boy Pico no upod naton sa Pia Kalinya. Kap mayong hapon sa Aksyon Jan Diaz sa Aksyon Radio Kap. Mayong hapon aksyon dyan, no? Labi-lagi sa mga tapalamati sa imong program sa buong sa imong program. Mayong hapon. Yes, Kap, nakita ko bala, no? May ara ka mo sapol ka mo sa pila ka mga mangunguma dito sa San Carlos. Kaya may plano ka mo mag-initiate sang bagsakan dira sa may Mansilingan? So, aksyon dyan, no? Bali, way back sa July 2022, nakapatigayon kami sa initial meeting sa mga farmers na taga Barangay Kudkud no, sa San Carlos City. Abi ko na yung Barangay Kudkud, alam na sa Don Salvador. So, bali, ang initial na mong total niya pagsugod, nasugod kami sa August. No? Pero ugaling lang, tungod nga ang aton barangay market, kinanglanon with repair, especially mga kapangko, pag sa drainage, wala tumatigayo, no? Subong, kay kumo ang kapangko sa natapos na repair sang barangay kag sa ang drainage amula na sang kahapon sang aga set kami meeting sa mga farmers no sa barangay Kudkud kag dito ginsaka dito sila namon no sa dito lang sa bukid sa Palayo tigin palang to namon na kung pwede na sila makasugod no sang plano nga ibagsak nilang ila produkto din sa barangay Mansilingan and at the same time mabaligya sila di adlaw no sugod sa KJ. Okay. Nga ang presyo na bali presyo gid mismo sa bagsakan sa libertad. So ibang tulani may sa tulani ka farmer nga nagsiling nga salamat tika kamo pagin sa sa amon no nga magbungig para may bagsakan kami sa amon ng mga produkto. Bali ang nag-signify ito ng mabaligya dito sa Barangay Market 24 kabilog no ng mga farmers no. Okay. Dito gid katalan sa mga taga Barangay Kudkud sa San Carlos City. Sa Wibis maabot di sila no mga sunila mga alas 5 guro kat alas 6 maabot kanila kag para makapreparar kag pagka Friday amo na masugod baligya no. Tapos adlaw na kada Friday ni Sinda kami limo. Okay. Amo na nga sa Sinda mismo masugod baligya. After sina adlaw na no adlaw na baligya na siling ko basi pila ka bulan pa ninyo pinitensya gid na kay hindi ta masigurado no kung ano ang para ang impormasyon na makalabot sa tawo na magkatulad sa barangay market. Kasi nila wala problema ka no kay kung ang libertad nila kung kulang to stocks dali dira makuha sa Mansilingan kung dalon to at siling kung mas maayo manggali no kaya mula sa sugod sa Friday no January 20 bali amo na masugod na no ang pagbaligya nila sang presyo nga bagsakan price sa libertad dili sa atong merkado sa barangay Mansilingan. Ano na pwede mabakalo kung ibaligya na nila kapman nga mga produkto? Bali no kanang mga fresh nga mga vegetables no nga ilali dalhon plus sa mga root crops dalhon din nila mga kung may mga posla may mga like sa Handumanan, Taglong Village no
even sa bangga adela nga gusto magbakal, imbis makalibertad, bakal di sila. So, tiyan mo lang ang presyo ya galing, kung ikumpara mo na sa retail, barato gadiya, barato igabaligya. No? Kaya kung pilang ila pambaligya po sa libertad, amula niya ang presyo pambaligya Manila sa barangay public market. Daan na siya kap ibutang sa market sa tupad gid sang barangay hall dampe? Oo, kahit diri na siya sa atong public market dito sa tupad sa barangay hall, kay manbalo ka hindi nga public market construct in way back early 90s pa during the incumbency pa ni Anay Congressman Bonilla Bonzon. Before na gani nga na-construct ang ina nga tindahan, hindi ka naman damang bakla na ito. At least do may jutay nga economic activity, no? Pero tungod sang biniligianay ito sa Bangga Dela, nga way back 80s na asugod na ito baligya nga siguran nga sa Bangga Dela na ito. Baldi-baldi mo lang mga isda, kung subong do masiling ka na kadamo lang isang nagabaligya ito. Kaya muna ang diri sa barangay public market naton do halos nangin dead market na siya, no? Wala sang economic activity nga nagahulag abit kay kung magbaligya na dati sigurado din wala sa may mabakal maputo ka gid. Pero kap ano na sila? Nang marenta na da sila kap sa inyo or you give it for them for free? Bali ang istorya ko sila, no, initial, no, mga pila ka bulan libre ang nila pag pabaligya sa Tapangko na until such time na ma-secure na balas na mayo yung baligya anay kasi mula yung pag-support sa sila per square meter sa Tapangko. According na sila sa Libertad to ang isa ka fulling bed ng ilabutangan sa nila baligya na 200 a day na, no? Plus ang 20 pesos kung bilis ang fulling bed sa sila. So, balik to 20 a day. Kung ang fulling bed, may na do single bed siya, no? Yes. Kung duwa ka fulling bed ang imong ginagamit, kay madalagan for 440 ang imong balayran kada adlaw. Dire sa Tapangko, dire sa barangay public market, hatagan ini sila alokasyon nga apat ka 4 square meters, no, apat ka tag 1 square meter nga Tapangko kad sa dalom sila pwede nila mabutangan, no, sang butangan daw yung sira aday no para nila ibutang pagid ang nila stocks nga man iban. Kaya muna for the meantime daw libre lang alay na para lang ang pinaka-importante din, ano, ang hindi anay income sa barangay, kundi nga ang pumuluyo maka-avail gid anay isang barato nga presyo sa mga ulutangon kag presyo sa mga root crops kay sa experience namon bakal kami sa Libertad sa Bagsakan ang dili that time to sang sayote di ba ka pesos, no? So kung diri niya baklon sa Mansilingan sa ginabaligyan sa utan, baklon mo ya 15 pesos o kung 20 pesos na dito at ang 20 pesos. So amula nga ang pinaka mayor din namon objective, no, ang tawo maka ang pumuluyo sa barangay Mansilingan o even mga kaiting nga barangay sa gusto mong pamalaklon diri maka-avail sang barato nga presyo sang mga preska nga utan kag mga root crops. Sige. Kap, balikan ta lang ka in the coming days. Pero anyway, at least, no, may ara dalas ng programa para hindi na mabulayan ng mga taga-Mansilingan nga makapamalaklon kung mga ulutano natin pagkabalangkap. Thank you, Gika, mo time. Kag sa information nga gin-share diri sa Action Radio Bacolod. Salamat kid Action dyan, no, tibali, wait ngayon kung anong lupay ko panahon sa imo, no, sa pagpanawagan at ang nga pumuluyo sa barangay Mansilingan, no, kag even sa mga nagakaiping na barangay sa masugod sa January 20, no, masugod diri ang mga farmers from barangay Kudkod, San Carlos City, no, hinterland din ito, no, mataas sa kabukingan na ito kayo, mabaligya diri sila, no, sa mga produkto, mga ulutangon, root crops, sa barato ng presyo. Kaya muna na kay banotan sa pumuluyo, sa ginaagda, nga ilan ni hatagan sa support, no, na para ang barangay public market di sa barangay Mansilingan makapatubo sa economic activity kag amo na makapadayon nga ang baligyan ay diri mangin barato gid kumpara sa ibang baligyan.
Sige, Kap, thank you gid ha. Simon time mag-share diri sa Action Radio. May mga questions pa kita regarding sini maybe on the coming days kay medyo kulabos kita sa panon. Mayong hapon, Kap. Mayong hapon, salamat kita. Action dyan sa panahon mong ginatang sa konsumo. Mayong gabi ng gabi. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat kay Kapitana Boy Pico sa Barangay Mansilingan. We'll be asking more questions about sila dira plano, pero importante subong may information na kita nga madayon gid man gali by January 20 ining ila plano dira kabagsakan nga mga produkto alin sa San Carlos dira bagsak sa may Barangay Mansilingan. Action Radio Philippine Standard Time na 5:56. Inyo na batiyan kabagusan nga pagpalagad sa tuntunan Action Reports Afternoon Edition. Today is January 16, 2023. Standby na sa mga masunod nga programa sa Action Radio Bacolod. Sa liwat akong inyo alagad sa kanginan Action Jan Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasabumano kon kabudlayan. Hindi niyang panghampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines. Peace to the whole world. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio.